Pila ka mga vendor sa Iloilo Terminal Market emosyonal sa ulihing nga adlaw sang ila pagbaligya sa ila daan nga stall sa sulod sang merkado. Halos 95% sa mga temporary stalls na pwestuhan na sa mga vendors sunod sa Local Economic and Enterprise Office. Ining gintutukan ni John Sala live sa Iloilo Terminal Market. John? Kate, Eileen, suno sa Local Economic Enterprises Office, ginpa nga siraduhan na ang tanan nga mga gate sa Iloilo Terminal Market, luwas na lang sa isa nga mo na ginagamit subong sa mga vendor nga magwa sulod agon magpanghalin sa ilang mga gamit, halin sa ilang mga daan nga stalls padulong sa ilang mga temporary stalls. Bangod buwas, kinahanglan nga wala na sang may nabilin pa nga vendor nga nagabaligya sa sulod sang merkado. Kung mahimo lang kuno kuntani nga hakwaton sini pagwa sang Iloilo Terminal Market o kon super ang iya stall, daw mamatumato na lang si Manang Carla. Maluwas nga ini ang ginakwaan nila sang iya pamilya sa paadlaw-adlaw, ini man ang rason kung nga napatapos ini sa pag-eskwela ang iya mga kabataan. Gani hindi lang kuno ini basta-basta nga stall para sa iya kundi simbolo man sang tinuig nga sakripisyo kag paghimakas. Subong adlaw ang ulihing adlaw sa mga vendors ang Iloilo Terminal Market nga makabaligya sa ilang mga stall sa sulod sang merkado. Bangod sugod buwas, kinahanglan nga nakapwesto na ang tanan sa ilang mga temporary stalls. Gani si Manang Carla, emosyonal. Pati may gidagon digya eh, budlay tuya. Ti anan may mo dia, wadak mimo. Mga suki namon talang-talang sanda. Subong sige-sige pa ang pagpangguba sa mga vendors ang ilang mga stalls. Almost 95% na kaya ang makita natin nga nabilin ang sa peripheral na lang ay wala pa siya nakudalan but amat-amat naman sila kay ang fencing natin continue na eh. Isa sa mga nakahali na sa ila temporary stall si Mariel. Halin sa nakapwesto ini diri, daw manirado na lang kuno ini bangod sa tuman kahina sang kita. Mahina gid na sulod namon sa isip namon di kami magsarig walang ngita kami kay ban income kayo. Way pa man ano ko palara namon kadi. Pagklaro sang LEEO, apisar nga may nagapahayag ng mga vendors nga may kaso nga pending pa sa korte, wala sila sa may nabaton nga temporary restraining order sa pagpagwa sa mga vendors, gani sige-sige lang ang pagpatigayon sang rehabilitasyon sang merkado. Kate, suno sa LEO, apisar maski ang mga vendors kuno nga nagapamalabag sa paghalin sa ila sa mga temporary stalls ang may-ara man sang mga kaugalingon nila nga stalls. Kagang iban sa ila ang nakakuha naman gani kuno sang numero. Mapahamtang man ang LEO sang dugang pagyan nga mga signages sa bugos nga market agud nga mahibaluan sang mga manugbakal kung sa di nahamtang ang nanari-sari nga mga seksyon sa merkado. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.